Para laging good vibes, mag-Dolphin Up. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga mga ka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga daw, Huwebes na kita, petsa 16 sa bulan sang Hunyo, tuig 2022. Aksyon Hotline. Ikatatlo na kita nga Huwebes sa ikaanom nga bulan. Kumusta kamo mga suki namon nga matag palamati sa kahanginan, langkoy na ang mga nagamonitor via online paagi sa Facebook kag YouTube. How do you do kamo mga kaaksyon naton? Kabay pang nga ara lang kamo sa maayo nga kondisyon. Aksyon Hotline. Liwat na naman kita nga magapangalagad sa inyo tubtob sa takna nga alas 9:30 karon iyang Huwebes. Sa mga kaaksyon tabalang nga nagamonitor via online sa Facebook kag YouTube, feel free sa padala sa mensahe ang manami pagid magluwas sa inyo pagmonitor. Ang the best pagid kung inyo ma-share kag ma-like ang tanan nga mga program sang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Hotline. Para damo pagid kita malabutan sa aton sining nga pagserbisyo ang nami pagidra kung ma-share ninyo para nga at least damo ang magkatutok sa aton nga pagpangalaganda. Aksyon Hotline. Aksyon artay hupon checking in diri sa aton Huwebes nga presentation lanong pilag ka madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga aga. Aksyon Hotline. 2006 Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Ang experimental nga night market sang Bacolod nga ginayo sa mga negosyante aprobado na sang konseho sa syudad sang Bacolod. Now, ano ang matabo dire? According sa kay Councilor Dindo Ramos, subject pa ining sahi sang proposal although na-approve na nila, depende ini sa alkalde sang Bacolod City na ang paghatag na gid sang green light through the recommendation of the Bitaw. I-check tabi karon sa Bitaw na ano ang mga proposal nila sini because tisiling ni Councilor Dindo Ramos baling matabo sini every weekend. So kung lang tawon ta, bali duha na malang ka weekend di mo. No, nga pwede sila makapatigayon sang experimental nga night market sa Bacolod City. Aksyon Hotline. Ini nga experimental night market. No, again, dira pa may baluan kun bala i-close ang bilog nga dalan Balisteros, may pagkambyo actually sa plano mo. Kay sang primero, ang plano sina nga ang night market ibutang sa Bonifacio Street. Ti ang mismo ang taga Bitaw nagambal nga daw hindi nadalang-alang sa traffic basi magproblema. Ti ang nadesidihan dito sa Balistero Street sa likod sang Gaisano Main. Aksyon Hotline. Ang pamangkot tinano diri ang mga regulasyon nga ipatuman kag ang mangin palayag sang aton sining alkalde diri sa Bacolod City. Hibaloon naton ina magkaksyon sa aton sining pagpangalagad kay ti kahapon man lang ini mo gin-approve sang council diri sa Bacolod City. Actually ang mga nag-request diri sang night market amo ini ang mga nagabaligya sang RTW. In short, ti ukay-ukay. Aksyon Hotline. Ano pagid? Ang good news sa nagapadayon nga pag-away sa COVID-19, at least nadugangan ang mga LGU no, ginalakipan sa Bacolod na maintain under alert level number 1 tubtob sa Hunyo 30.
no? Ang nagdugang nga LGU sa Negros Occidental from 7 nahimo na subong nga siyam, amo ini ang area sang Cadiz City. Actually, kagabi ang Cadiz City na interview nato ng alkalde, siling yabi mo ang isa sang worry ko because ang pag-downgrade sa alert level status na Mundis Cadiz, kay basi ko ng publiko, grabe nagid ang kumpiyansa. Siling nga damo na ni nga mga barangay kagapurukan ma-request ang pagpatigayon sang fiesta. Action Hotline. Ti siling sang alkalde nyo da sa Cadiz City, kabay pakunta ni, nga hindi magkalipat ang tawo, nga bisan gin-downgrade na sa alert level number 1, no, ang syudad sang Cadiz, kinahanglan gid nga magsunod gihapon o maghalong gihapon ang publiko. Action Hotline. Daw kaklaro mo na guro, no, dapat hindi gid ka mo maghatag anay kumpiyansa, kay kadelikado gid. Siling ni Mayor, siling nga ang pagtililipon, although nga ginatugutan na ang ginatawag nga gatherings, pero ti delikado kung hinali nga maghatag ka mo kumpiyansa kag basi kung magtaas ang kaso, ti sino karon man problema sa uli abisina. Action Hotline. Ambal pa gani sang alkalde nya may mga lugar, may mga barangay gani, upland barangays ko di. Kagatuan ko kapamangkot pa gani sa akon mo, amo na ni duwa ka tuig na ning COVID, nga balita ay nga daw halos kita nagkakalingin ang ulo naton sa sulit-sulit balita ni. May mga lugar piya siling nga Cadiz, siling ni Mayor, nga wa sila ikbalo kung ano ning COVID, kapamangkot kapin pagid ang problema nila subong senior citizen kuno do hindi na ang iban daw ay gidya plano magpabakuna. Action Hotline. Di galing given ina kag ina misyon subong sang mga opisyales sa lokal man kag nasyonal kung paano labuton nga isa ka kabudlayan ining 100% nga total and general population. Actually hindi mo ginamalabuot because may ara na ginman advisory for the infants sa mga chikiting. Ti galing may mga bag-o naman nga ibata, mamuna bala, hindi mo na makumpleto gid 100% nga bakunahan ang tanan nga pumuluyo kapin pa, no, ang pila ka mga individual nga ti may ara sila ya ginabatyag and for medical reason nga mismong doktor na gambal nga hindi sila magpabakuna, hindi mo na iya mapilit. Action Hotline. Ano pagid? Ang Provincial Administration Building sang Capitol, kundi nagligad to ginaistoryahan nga dito sa Talisay Tukuron, oy, ang latest balang update subong dran lang skilid sa Capitol, no? Ito kuron di na tumadayon sa Talisay, siling ko gani lapitan ni kay Action Judicial to ang Provincial Administration Center kay sila sa Action Judicial, hindi na diri naman kuno sa Bacolod City. Action Hotline. Kag update man, dugay-dugay hibaluon naton ang update sa Bacolod General Hospital, update man sa wala untat nga minitingay nga ginapatigayon sang Benitez administration. Would you believe nga sige-sige ang meeting subong ni Mayor-elect Albi, halin nagligad sa pagtalakay na sang isa sa mga programa nila ining housing program. Ang latest to may mga diskusyon na sila parte na sa basura nga isyo, no? Ti sige-sige na ang transition committee, sige ang meeting nila pero karon bla kay pa-explicar nato na kay Kong Greg kay may update pa gido parte Bacolod General Hospital do may nagkontak na si Aliwat nga taga DOH san o posible masugdan ini nga proyekto. Action Hotline. Piling ko gani ang kabuinas lang sini kay at least kung magapungko na ang karon nga administration, kabalo ka ang incoming Senate President, nga mo ning ginakuno-kuno nga daw mabasko, gingas daw siya nagindi mas Senate President, amo ni si Mig Zuberi, isa ni siya sa nag-amot, pondo para sa sining Bacolod General Hospital. Action Hotline. Ti ko madayon na, basi dugangan niya pagid, o kundi mayo pagid ko may dugang nga budget para sa kayuhan sang sining nga proyekto diri sa Bacolod City. Action Hotline. Ang may update man kita karon no may isa ka konsehal nga re-elected dira sa Moises Padilla
nagsungka sa otoridad paagi sa alkalde sang Himamaylan matapos kaining nagapangatubang sang kaso nga rape. Action Hotline. Ang pinapagid ka mga update sa mga nagluntad nga mga kaso nga pagpamatay diri sa Metro Bacolod. Hoy ang kapulisan on top of the situation siling ni Colonel Joseph Thomas Martir pero paano sulbaron ining krimen, no? Kay hindi pwedeng ang kapulisan tayo pabayaan nila ni, no? Ining nga mga insidente nga nagluluntad. Ang pinaka-latest amuyad to ang isa ka negosyante nga ginalutang marumduman dira sa sa May Ramos area sa Lacson, no? Lacson Ramos ti didbol gito makon mo ya tinuparan lang ka nagasakay sa motorsiklo kagin panglutang. Action Hotline. Kagin lutang kagamoto nakadrive pa may gani kay way sa mga nasugata. Kung may nasugata to basi ko na disgrasya pa nga nasa lakay isang salakyan niya. Amo nang isagig ka problema. Action Hotline. I-check karon dala na karon ang latest ka update gikan sa kapulisan, no? Sa Bacolod City Police Office, particular na duha actually mo ang latest nga shooting incident, duha ka mga police station, number 1, police station number 1, duha gid sa ila, no? Duha gid ka shooting incident. Actually, hindi lang duha, kundi nagligad, may ara pag ginada sa ila area. And the latest, amo ini sa may police station number 2, no? Sir Pindon, kumusta sir? Anong latest dira nga development? Action Hotline. Hinatanan tutukan diri sa aton sining nga pagpangalagad sa inyo palatuntunan action hotline ang aton sining nga Webes nga presentation. Buylog nga ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen for a healthier life. Pirong kapsul ang ginapabugal nila kay may Hotline. alas 8:20 na Action Radio Philippine Standard Time. Online sa hotline. Online sa hotline. Unahon ko lang niyo kay may mga good news subong about the Bacolod General Hospital. Number 2, maki-update man kita kung dito may schedule na. Mismo ang DILG naka-set na siyang schedule for the first meeting sang both nga transition team sa incoming administration and outgoing administration. Gusto tani baluon, no, sa Lone District Congressman sa Bacolod City, way untat nga minitingay nila ho, nagligad to party housing program. Ang latest, todo ara man si Kung Greg nga naka-attend, do may meeting naman upod sa IPM CDC, no? Do may ara naman to sang mga ginaduso. Basura naman niya, no nga isyo. Joining us over the phone is Kung Greg Gasataya of Bacolod City. Kung, how are you? Good morning. Action art, nagasi mo, may nagagitsapon ng mga matikan kauturan. Sir, unahon ko lang update sa hospital. Do may good news, do may ara na may ara na latest nga communication coming from the DOH. Ano sir ang pinaka latest nga info nga nagsulod sa imo? Nag-meeting kami the other day, Action art, no, kinag-request kita sa another coordination meeting between the Department of Health at ang DPWH as well as ang donors man sang duta. Action art, no? We're talking of the Hinsoli family, no? So, among others, ang discuss, naghatag update ang DPWH kung ano na ng status sa ila sino na kwan na yung patigayon na bidding, no? Sang nagligad ng mga sinimana, no? So according sa DPWH, no, na
may mga plano na sila nga nahimo, no, ang tanan nga mga details, no, kagin identify kung diin ano ang din natupa ang 200 million na pundo from DPWH, and then ano naman ang scope of work sa 250 million na gina-request natin sa Department of Health, no. So dito sa itong meeting give clear up, no, kung diin ang scope of work for the 200 and then ang 250 million, no. And then ang ito discuss pa dito aksyonar na makita sa update sa ila with regards naman iya sa mga implementing rules and regulations or implementing guidelines na gina-require sang layi na ginliho nato, no. So Yes, sa itong implementing guidelines nagatag nila sa draft sa aton, then we'll look at it, no. Then after na nga malantaw naton ang implementing guidelines, then amo na siya ipa-aprobahan sa central office, no. But we are looking at the possibility that it should be implemented during sa pagsunod sa bagong administration at sa siyudad, as well as from the national government action part, no. So Yes. So far so good. Everything is in order, no, with regards sa coordination between DPWH and the Department of Health, well as sa CQ, no. Kung the part naman sang donor sang duta sa pamilya, so far wala din ba sang any concern, no. It's just like namin din ang pag-inistorya na yan. Yes. So in other words, ang bidding process most likely matapos-tapos ini nga June or in the first or in July gid matigayon ini Kong. Ang bidding na katapos na for the tapos 200 million sa DPWH. Ang plus na lang is the additional na 250 million action item. Finalize mga details naman sini from the national government. Yes. Kagang good news niti magsulod ang next nga set sang Senate. We are expecting si Ilonggo man nga si Migsuberi ang mga Senate President, ang next Senate President, hopefully madugangan pag siya, no? Yes, Action Art. No? Kaya ang commitment sini with regards sa 200 or rather sa sa each or sa GAA, sa law ginimo naton is that may pundo gini, aside from the infrastructure, ang gina-work out naton would be the mga equipments na actionized, no? Kung paano anong mga kinanglanon ng equipments, no? Anong iba na mga butang na kinanglanon for the project, for the hospital, no? So, ang discussion dito the other day was that gina-identify na nga daan sa Department of Health kung anong mga medical equipments na kinanglanon. So, muna ginapang-identify nila based sa ibang mga hospitals at naging patigasan. Ina siya, i-prepare na. It would be submitted man sa Department of Health kag sa national government once magpasulod na sa pundo. Yes, correct. Kay tinilawlahog kung ang pagpatukod sina kung may pundo na sigurado matindog ang building. But on how to operate the hospital, number one, magluwas sa equipments, ang mga personnel sa ulihi, which I understand do Bacolod na siguro yung ma-in charge sa pagpangita sa mga personnel kag sa mga sweldo na sa rin, no? That's correct, Kinars. No? As soon as tapos ang pag-construct sa hospital with the equipment, the medical equipment, it will be turned over sa city na. No? So, na iplastar kung ano ang mga kinanglanon pila ka doctors and nurses. So, gina-prepare na as early as now, ginapagplastar na kadaan tanan-tanan. Kaya once may formal turnover na authority, kita lang balik-balik pa. So, correct. Better na pag isa-isa na kadaan sa mga. So, ma-update lang kami sa imo in some other day kung may ara na ini-development kung saan ugid, no, masugod ang construction. Kay siling ko ti hospital, isa inisang nakita tagin kinanglanon during the pandemic nga tinag-overwhelmed, no? Ang bed capacity sa mga hospital, gakalabot pa yung makulun nun to skadis ang pabulong to kung ho?
That's correct, Action Art. No? So I think it's been debate naman ang necessity, need, at ang urgency for us to have our own hospital that is siyudad sa Bacolod, Action Art. Yes. Kung mag-update lang ko kadali, on transition, meeting ninyo sa both committee nga composition sa incoming and outgoing administration, sa 22 na gid ni ang final nga first meeting ninyo, Kong? That's correct, Action Art. Kaya mo nang petsa na ginhatag sang DILG na mapakidayon sang una nga meeting between the transition team sang incoming administration and then the transition team at sa present administration. So June 22 ang ginhatag na petsa ni sang DILG. Aha. So, expect ka mo nga upon sa meeting ninyo, ma-turn over na mga documents or mga gin-request ninyo nga dapat i-turn over nga mga dokumento. Yeah, hopefully we will already have some documents na kuha, which is kinanganon yun for any incoming administration, no, para at least prepare man action. So hopefully we are expecting may mga documents na mga turnover during that period. Aha. Sige, hulato na muna nga petsa, no, June 22. Pero kung nakita, kung nag-upod kagid permi kay Mayor-elect Albi sa mga discussion, the other, I don't know, during the discussion about sa program la sa housing project nga duso sang incoming administration, ang latest nakita ako parti IPM-CDC ma-proposal sa garbage. Can you tell us, bisan jutay lang kung ano mga updates ini? Very briefly, Action Art, nag-request meeting ang IPM sa Mayor-elect Albi. Kag dito, naman po sa pila ka mga updates, no, si Mayor-elect Albi. Kung bala, number one, ang ilang mga plano, no, with regards sa collection, ang areas of concern with regards sa collection, no, anong pila ka mga innovations kay Laimon, sila nag-present mismo kung ano kadamo ang mga kina-kolekta na basura, kaya iban pa nga mga aspeto. And then, ang ilaman ginpropose about kung paano incentivize ang waste segregation, no? So damo nga mga aspects na gidiscuss sila sa Mayor-elect Alvin. So basically it was the present operations as well as ano ang ilang planong himuon para ma-improve ang services. And then nagambal naman sa ila si Mayor-elect Alvin, they just submit their proposal ng kasundan. Yes, anong kaiti ang ila kontrata, I understand do matapos pa sa December nga sininga tuig sa no? Yeah, that's correct. Until the end of the year ang ilang contract with the city. Aha. So, ina siya nagapakita nga although June 30 pa, pero sige na subong ang mga meetings ni incoming Mayor Albi just nga ma-prepare no ang pag-umpisa na sa iya administration. And that's correct, Action Art. Kasi dapat as early as now, napag-plastar mo na tanan no? Para pagsunod ka, you will hit the ground running. Kasi, time is of the essence, no? Pagkadamugin sa mga concerns, plano at the same time, na ilan mo ni-implement ni Mayor-elect Albi for Bacolod City. Gusto nga na pang-prepare na daan tanan no? Day in, day out na meetings, consultations, sa kinapatigayon national. Sir, isa lang niya, I don't know kung anong imo standard, pero kung di may ara sa buong balita, nga most likely madayon ang barangay kung ano is election by December, or kung may ara himuon ang House of Representatives kag Senate o ang Congress sang anuman nga tikang nga pwede makapasuspend o kung makapaisol sini. What do you think mangin isang matalakay gininyo pag-abot sa pag-umpisad by July sa nung inyo sesyon? July 25, I think it's the 26th, no? So, na-action hard. So, that will be the inaugural session man sa 19th Congress. So, correct, no? Isa ginasa sa mga dagko abi na legislative measure na pag-istoryahan sa 19th Congress ang with regards sa December 2022 na barangay elections at Action Act.
Aha, pero kung ikaw pa mangkuton kung gusto mo ni dayon or paiwayan ay? Ang akong stand, halin pa siyang nagligad ng mga binulan. Sinarap na siya din ko, I mean, umisa na elections last May. No? So, ano pa lang, 6-7 months. No? So, for me, gaan taligwa ang incoming administration. No? Posible, base may pila ka mga dalagko, mga program na i-implementar. Posible ba siyang pundo for the barangay elections can also be utilized momentarily sa mga agent programs ng incoming administration na pwede gid nga magamit aksyonato daw mo na nga po na bigyan balansihan. And siguro postponing it to a couple of months will not be a big burden actually. Ay, sige. On that note, kung salamat gid sa time ginatag kanon nga aga unless may ara ka paibilin sa mabakulon nun. But salamat kay Action Art, no? More power din sila. Salamat kay Chibing Pinyo nga ginatag ninyo sa ato at least makapalabot kita sa pilaman ka mga butang para maklaruan ng ato sinipumuloy sa Bacolod. Salamat gid, may nga sa tanan. May nga gagid. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Hotline. Sadya ni ang balantayan ta, no? Anyway, by June 22, sa gusto tayo sa hindi, may ara na schedule sa DILG nga pagkitaay no sang transition committee gagintukod sang incoming administration sa Bacolod kag ang outgoing administration. Now, isa ina ka ara ginaiya kinanglan no nga may ara sang transition nga matabo because the incoming administration dapat ginman nga may mga basihan sila, may mga dokumento silang mayatanda, no? Before pa man nga magpungko si Mayor-elect Albi Benitez. Kung may mga delay gidman, given na siya. No, hindi man madali-dali ina mo, no? After the election, basi may mga ginatapos pa, to follow na lang iban no? Tiyan mo na ang bantayan ta. Ang sadya niya subong kag-exciting ni, ang plano ni Mayor-elect Albi Benitez nga magtukod sang Truth Commission. Ang Truth Commission, ako personally, ako na ko maglantaw, mayo manigani kung may Truth Commission da, no? Gainang mag-ausisa kay ang plano to usisaon, ang mga programs, ang mga project under Leonardia administration for so long ago, nga malawig na nga nagpangalagad man di sa Bacolod City, kag kung ano man ang madiskubrihan sang Truth Commission, depende sa ulihi kung anong mga recommendation nila, nga pwede himuon sang incoming administration. Hotline. Ang isa sa magginbuyan nga statement ni Mayor Bing Leonardia siling niya, way man na problema sa akon ang Truth Commission. Niya way na problema, ginabi-abi ko na siya. Action Hotline. Ilang taon tabi, kag ang gusto ko pagid, no, I think siguro niya mabalanta at the start sang pagpungko ni Mayor-elect Albi Benitez comes June 30. No, kay database may baluan na amoning komposisyon sila ning ara sa Truth Commission kay na-mention last time ni Mayor-elect Albi Benitez ngati composed of different individuals coming from different sectors nga amo na da mangin members sang Truth Commission. Isubong niya galinalisay na nga muni may mga arat na social media makita mo niya tapos sige sila ni no kay kung magsulod ang Truth Commission may mga kaso gini masunod ti lain man ang istorya lain na iya kun ara na translate into a formal complaint or may ara kasang ebidensya na nga maghimo sang kaso mo na bala may mga issues ang una can you imagine during the election, may ara gani yung mga isyu nga pasulit-sulit na lang mo. Kada eleksyon na lagwa na may mga filing of cases, may mga complaints yung na-file sa ombudsman, may mga complaints yung na-file kung sa diin dito, sa korte. Tilain na siya galing kay kung kaisa,
bangod sa eleksyon bla, gaguluwa ina, nga ginausar para sa issue kontra sa imo kasumpong sa politika. But, filing of case, if there is, kung may matabo sa ulihi, is one thing. But, winning the case is another thing. Lain na mo, kinanglan may mga proseso, inaya, nga may ara kasi na sang iplastarda. Pero, iniakon mga palanawan pa ni because, why takbalo gani kung anong mangin outcome sang ila dira pagpangusisa sang Truth Commission. Hotline. Now, amo ng mga sitwasyon diri sa Bacolod City. Nakita ta sige-sige subong which is normal nga ginahimo sang isa ka incoming administration. No, si Mayor Elic Albi Benitez nagapakalabot sa kundiin daw ara sa merkado gakaladto. Religan gani pati si Goblakso nakita da Central Market gakaon mo. Action Hotline. Tiway mo na sang kadumili ya si imo kundi nga magkaon kundi nga magkadto di ba? Oh. Normal na ya sa isa ka na iliher nga o na-elect nga alkalde diri sa Bacolod nga magkonseho, magkonsulta sa mga sektor nga pwede na gamiton kung paano ma-enhance pagid atong platform of government nga mo nang mag-aangkla sa iya administrasyon sa pagsulod niya comes June 30. Tinaya mga subong padugi, mga istorya gaguluhan niya. Tapos gini sila mo ni tilay naman ang istorya, abi ikuan nyo na sa ulihi. Kung amugi man na matabuti, ato bangon man na isang subong administration. Kung mayara man na ba't na, tila na iyang palamungol no? Kabalo ka ang public service ni may kapid ni nga risgo kung kaisa mo. Di ba? Sa diya sinigaling, siling ko, magusisang Truth Commission, kabalo ka ang mga nagsalaylo ni sa subong nga administration, ini sila sang una, kaupod man ni Mayor Bing mo. Kaupod man sila. Ti sa mga transaksyon, sa mga, I don't know sa mga transaksyon na sang una, kung matuod, ginman nga may mga anomalya, butang taha, amo ng sitwasyon, hindi ayan ni sila maulamid man. Pero ti ina siya, Truth Commission, ako yung nagapati nga kung ang sektor ng butang da, ang mga individual nga ibutang da with competence, no, kag makabalugin sa trabaho nila, kag mangusisa sa gusto da, ang mangin madaog diriya, benepisyo ni sa Bacolod nun nga mabalaan gid kung anong kamaturan kay Truth Commission. Pero ang good thing lang, ang good news, siling ni Kong Greg, maumpisahan na giniya. Tapos ng meeting sa DPWH, kina-finalize na lang laban-laban na ni within this area or basi July, August, maumpisahan na papatukod sa Bacolod General Hospital. No, parang ang Bacolod hindi na kamo maginutok diyan taga Bacolod City, hindi na magdugang sa Corazon Locsin, may katuan na. Pero take note pag-operate sa hospital hindi nila uglahog iya mga kaka-aksyon. Basta subong gani even the province, no, ang mga district hospital mo kita mo ulupirahan ka lang gamay ito, hindi ka to yung maoperahan kaya equipments. Dalon ka pa di sa Bacolod sa Corazon Locsin, tining kakita sinaras ka man kala na may private hospital tigaling di mo man masarangan na ang balayran. Di bantayan taning ang mga development because diri kita makahibalo, makaisayod kung anong padulungan kag direksyon sa Bacolod. Hopefully within this June na, basi mangin guest naton live diri, ang incoming Mayor of Bacolod City, Mayor-elect Albi Benitez. Action Hotline 2006 Golden WID for Best Public Affairs Program for Radio. This news sponsorship is brought to you by ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing matahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang,
dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kon ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, Kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanungdong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners.
Masiara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Action Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Action. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon nga ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sining nga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo
Kaya tungod nga naglawig ako diri sa Action Radio, kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Action Radio Bacolod! Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Ako gali si Reyes Polgar diri sa Technical Department sa Action Radio. 28 years na ko di sa Action Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay. Gito ni diya kay daw daw lutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo. Kung ano mga problema, ginatagaan niya gid sang solusyon. Kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya. Tanan kami dialos pwede sa pinilian. Kapin pa sa mga pandemic, iban damo na dulanog dramo diri sa Action si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Action Radio. Action Henry Espolgar, una sa balita, una sa Action sa Bacolod, Action Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Action Radio Bacolod. Account ko ni Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong lahi nga nag-regulate sa paggamit ng plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit na single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-isagid sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag.
Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa nga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure na! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan kag siguraduhon man nga malayo Na ng aksyon sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita. Mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Aksyon Hotline! May nga galang gali, may lang pag-monitor dira kay Sir Alex Montesa. No? Kay Alex Montesa, naginatamyaw ilang kuno sila ni Doc Matt Mayo kag Ma'am Vanessa Mayo. Nga naga-monitor karon nga aga, thank you gida sa pag-monitor kapag support always. Amuman kay Jinky Jalagdon sa Arizona. Morning lang dira kay Ter Vic Jovin Itabag kag nung nanti hononoy nanti idorya may nga agad sa inyo may lang ang pagmonitor kag tanan nga taga barangay Mulubulod as Kawayan may nga agad sa inyo si Ter Pani bla ba si kun magsunggod o si Ter Pani Maravilla ba may nga pagmonitor da Ter Pani si Gido ang bata ni Ter Pani sila nga hindi gani malawagan ng bata kuno gasunggod siya.
Salamat man kay Nelly Mamigo, no, ga monitor sa Guban. Nelly Mamigo sa Guban, Roberto Hirapusco Caraballo. Nung birth ng puli kada sa kanduni. Si Cathy Rivera Vargas, Idna Gomez, Eddie Jones Kalinaw, kag Keisha J. McClient. McClient, ini, ano pagbasa? Edgar Turion, si Robert, ay purte, Cherry Ann Montaño, kag paring Turco Jongko. Duel Sambales, may nga agad na si imo pare, may ari din nagpadala mensahe kay inaho. Wala naman sila choice, sir. Gusto nila kag sa hindi kung may kaso gin man ipasaka again sa ila at tubangon gina nila. For sure at tubangon ginila. In fairness para sa pumuluyo sang Bacolod noon, nga magkaangkon man sa hustisya kon sa diin ginhatag nila ang ila pagsalig sa previous administration nga makadeliver sang ginatawag nga pure public service nga katungdanan sang administration nga ma-deliver sa ila. Sige, halin kay ako ni Amar Lucero Villaruza. Morning sa tanan nga mga kabalikat Civico members, Bacolod City 500 chapter. Sa taga 293 na ha, kumusta ka mo? Salamat gis pagmonitor. Taga 118 Kabankalan City chapter kag 270 Ilog, 293 sa Kawayan. Good morning. Action Hotline. Tanan nga kabalikat Civicom 366 Kanduni chapter, kumusta ka mo? Oro sini Saison kag Filipa File Pirater. Ayos, ang iban karon naman kay Portigi ka damo. Action Hotline. Alas 9:04 na Action Radio Philippine Standard Time. Ang update karon na base dugay-dugay may ara man ang patrol kay sa station 2 to Bulaga shooting incident. Ibaluon ta lang na ha. Partitioning gintiro patay nga negosyante bla. Dira sa may area sa station number 2, 299 kuno gani 299 sila ni amigo ko gid dira sa Inayawan ho. Naligad to nagpanawag pa sa akon dati si 29309 siya pero 0902 si Bro Declan Ponce. Abutan no sumungang call sign ni Bro Declan Ponce. Sige na siya monitor sa aton kag panawag perme. I-check ko lang ni Black kay Sir Sigfred kung anong call sign sumong ni Kwan ni Bro Declan Ponce da sa Inayawan, my good friend dira sa Inayawan Kawayan, Declan Ponce. Action Hotline. Ayos i-try ko karon si Gov kay actually gina-check ko siya kay balita da sa provincial capital kundi last time to ang plano nga pagpatindog balas ang Provincial Administration Building supposedly sa Talisay City to siya sa nagligad ginaplano. Pero may mga pagkambyo subong kay daw diri naman sa Bacolod na lang ibutang ho das kilid sang provincial capital. Ibaloon ta kung ano gid ang reason no less than from the gov kag ang iyaman nga kwani nga panugyan. Kay kundi kahapon paniging pagwa ang alert level 1 status nga mapabilin kita sa alert level number 1 until June 30 sa Bacolod City and 9 LGUs sa Negros Occidental na dugangan pa from 7 nahimo na subong 9 LGUs ang sa Negros Occidental. Kaya nga kung gani nga reminder gid ako ya ining issue subong sa tunga sang Cebu City, Cebu Province, kag sa Inay ATF, itugyan na sa ila tong ila sining binanggian na ito sa statement kay di may EO to yung gobernador nila mo nga gusto man nila nga mangin optional ang pag-usar sang face mask. Di galing kay silingko ang problema lang da sa tutuod lang. Simple man mo nang kakulang bala sa pag-inistoryahan ay hindi na may diferensya. Sina kay, can you imagine, may araton nga mga areas, nga jutay ang cases, may aragan si kuna official gambal, siling yan nag 100% ang may ara kong kaysa statement nga nag 100% ang increase ang amon diri nga
case. Pero actually, ang previous case nila is only 2 cases of COVID. Naghimo 4, kundi 100% naging taas. Nagdubli mo. Pero hindi maintindihan. Lang nag-apat lang kaso mo, i-elevate kaya sa alert level number 2. Action Hotline. Di ang aton lang diri nga kabay pa, hindi kita magataging kumpiyansa. No? Kay, while nga nagasigi ang recovery program sa gobyerno, ang isa lang gid sa mabulig ta, kag iniptanan sa benepisyo taman ni sa ulihi. No? Kung magnami na gid ang sitwasyon naton ka makabalik kita sa new normal, kundi mayad. Kay na balang okay na gid ang sitwasyon, makatrabaho na gid kita, na mo na bala, kundi simple ang recovery activity naton, kundi maayo gid. Amo lang nga akong gina-expect man. And hopefully, sige-sige na bala, nga hindi na kita magbalik sa daan to nga mga sitwasyon nga may mga lockdown. O Diyos po santo, do ako yung ding kakita imo yung sa itong may himugasa sang COVID, malabay kay mo sa checkpoint. Ang mga volunteer kung isa nga, 140 sobra pa sa pulis magsita si imo mo. Kagi ko singuna ko ni service kuya, tricycle, ipapanaog pa kuya sa nagabantay, kasi niya, kadako-dako na gid sa ID ko. Papanaog pa ko niya, ang kwan sang motor mo, ang registration. Ay, siling ko dako man isang vaccination card ko, may ari mag ko ID sang media. Nano pag napangita niya? Pangitaan na ko driver's license, ang uli palapit ang pulis niya, kaya ka nakakita sang ID niya. Tudaan niya pa ko nga ba, sige dala kong tricycle ko, ay kuno mga registration, hindi na ko to yung magbabalik sa mo to ya. Ay kalain nga sitwasyon. Madyagan ko kita kasi kung na pulis, why ka face mask, turipad ang tao bro. Ay burtiya, nga inang daw may COVID ka lang ako dakpon kagit. Action Hotline. Diba hindi naman magbalik tani isa mo to. Ari ay, now istoryahan ta party illegal drugs because nagligad to perting dinakpanay. No perting dinakpanay and the PDEA, sige man subong ang actually evaluation, monitoring sa PDEA in order nga kapin pagi sa drug clearing or sa barangay activity nila nga gina-campaign, agud ba declare nga drug clear area or barangay ang isa ka lugar. Tigaling siling ko do grabe na gid subong sinudlanay ang Shabuyan di laglahog nga nagasinulod sa aton diho, Bacolod ang Negros. And the latest news nga daw dira kuno galabay sa San Carlos City, ti siling ko do ka unfair man sa taga San Carlos. I know nga ang LGU laway magpabaya di authorities, PNP, PDEA way gapabaya na, pero siling ko hindi yan madalom niya nga may mga kilala nga mga personalidad nga mo yang nagapalusot na nga daw hindi ni sila magkaladakpan ng sindikato haw. Online sa hotline. Siling gani ni Go Blackson, siling niya may ara yung mga tao garisgo kakabuhi nila mo para lang magpalusot. Sini joining us over the phone is the PDEA Regional Director. We have Sir Alex Tablati on the line. Director, how are you? Good morning. Si Action Art, long time no hear, sir. Yes, Action Art, good morning. At lalong-lalo na yung mga taga-pakinig natin sa buong Western Visayas, particularly dyan sa Negros Occidental area. Yes, maraming salamat po. You know, it's been a long time nung medyo nag-transfer ka, wala ka na dito sa regional office. Ngayon lang ho tayo ulit naka-interview dito sa program sa Action Hotline po. Pero sa ibang mga program, naka-interview sa inyo, lalo na si Action Alvin. Sir, ito hong mga report, ito hong patuloy na pagpasok ho ng illegal drugs in Bacolod and in Negros, mayroon ho tayong mga information na pumapasok dyan sa regional office na ito talaga ay doon po sa San Carlos City ang naging entry point. Ano ho ang monitoring natin dito, sir? Yes, kung titingnan natin for the previous months, particularly nitong pagpasok ng 2022, these are some of the usual areas kung saan pumapasok nga yung mga illegal drugs. Now, kung titingnan natin previously, kung naalala nyo, Sir Art, last January,
May recovery tayo na 3 kilos doon sa bread ko. Opo. Backtracking, binacktrack natin yon and we found out na galing yun ng Luzon area via Batangas going to Katiklan. But nahuli natin yun doon sa bread ko. Now after how many months naman, may nahuli na naman tayong 5 kilos, pero dito naman sa bandang dito sa kabila sa Escalante area. Opo, Meron opo. tayong nahuling 5 kilos. So via naman yan, galing yan ng Tabuelan going to Escalante. Now, meron naman tayong recovery, particularly yung mga kasama natin sa PNP few days ago, dito naman sa San Carlos, yung 2 kilos. At may update pa, sir. Yung recently din, yung mga tropa natin na combined units ng PNP at PDEA, may recovery rin silang around 10 kilos more or less. Sus! But yung mga nahuli, sir, sa Cebu ito, sir, na area. Sa Cebu area ito na-recover ng joint team. Pero, ang mga nahuli, as far as I know, ay mga taga San Carlos. Uy! San Carlos City. Opo. So ngayon, sir, kung titingnan natin, talagang minamaximize nila yung mga areas na kung saan sila pwedeng dumaan. But fortunately, dahil nga dito sa effort na rin ng mga operatiba natin, particularly yung mga PNP natin, dyan sa mga areas na yan, ito ay na-prevent natin na ma-distribute to dito sa mga neighboring areas. So, kung titingnan naman natin, sir, ang mga packaging nito, kung naalala nyo, since noong January, mga Chinese tea packaging. Opo. And as per backtracking, meron din naman tayong nadinig din naman natin sa news at nakita natin sa TV. Dito bandang Luzon area, madami pong mga recovery na ganun din po ang mga packing nila. Kasi as per initial assessment, ang pumapasok kasi ngayon, majority dito ay mga imported na drugs. Galing dito sa tinatawag natin na Golden Triangle. Yes. Now, despite naman dito sa sa mga discarded din ng kalaban natin, we're fortunate na at least nakaka-recover tayo ngayon ng medyo malaki-laki at eventually, as I said earlier, hindi to na-distribute dun sa baba. Opo. Totoo po yun. Kasi kung na-distribute, sigurado marami na namang utak ang nagkaroon ng problema ho. That's very correct, sir. Kasi very challenging talaga ngayon, lalong-lalo na yung Negros Occidental area. Kasi nga, ang daming mga documented natin na mga anti-drug operations at particularly, kaya kung makikita nyo yung trending din sa lahat ng dito sa Western Visayas, sa lahat ng mga provinces, ang dami pa rin na didismantle natin na drug den dito sa bandang Bacolod City, meron dito sa Carlos. So, talagang nagtutugma as per yung sa supply nga na volume na pumapasok. But sabi ko rin, we're very fortunate na ito ay na-recover ng mga operatives natin. Sir, kung ganun ho ang naging trend na naging entry point ho itong San Carlos City and perhaps ito ay ginagamit din na bilang exit point ng mga sindikato, ano ho ang mga measures na pwede nating ma-recommend o makahiling tayo ng additional support from the national offices, lalo na ng PDEA, na magkaroon ho ng mas istrikto na pagbantay doon? Baka naman hindi o sa puerto dumadaan yun, baka doon na lang sa mga beach resorts, o hindi ho natin alam yun na Director? Yes, sir. I agree with you, sir. No, kasi kung titingnan natin yung itong mga coastline areas natin, ang dami pong pwedeng pasukan talaga nila. Opo. So hindi lang po, although may mga regular naman tayong nagbabantay sa mga ports natin, may mga K9 tayo, but we can only do so much, sabi ko nga. That's why kung titingnan natin ang kabuuan, yung fight po natin sa pagbabantay dito sa illegal drugs, wag po nating kumbaga solely ibigay o iasa sa PDEA, sa PNP, kasi very crucial po yung role ng community.
Opo. Particularly yung mga coastal barangays. Kasi mas maganda po kung may makikita silang mga kahina-hinalang mga tao na dumadaong sa mga areas nila, ito po ay i-report natin. Total, kasama man natin dyan ang PNP para saka ma-validate natin kung sino ito. Kasi ang challenge ngayon, wag po nating i-isolate na ito ay drugs lang kasi hindi natin alam. Baka ibang mga kontrabando din ang pumapasok. Opo. So that's why kumbaga humihingi po tayo ng tulong sa mga communities na ito, particularly yung coastal areas na immediately report kung medyo may mga kahina-hinalang mga tao na pumapasok sa mga barangays natin. Opo. So we are expecting na sa tulong ho ng publiko, ito ho ay masugpuho natin lalo na sa pagpasok ng panibagong administration comes June 30. Pero sir, sa ngayon ho, anong monitoring natin? May bago bang mga grupo ng sindikato na nag-ooperate dito po sa illegal na droga? Although may minomonitor naman tayo sa mga grupo, particularly dito nga sa bandang Negros Occidental area, no? Kasi kung titingnan naman natin yung topography ng Negros Occidental, alam nating landlocked yan with Negros Oriental. Opo. Daming pwedeng diyan, pasukan at labasan ng mga illegalista nga. Now, as I mentioned earlier, so kailangan talaga natin dito ng total effort, operatives pati itong sa communities natin. Kasi mas maganda pa rin yung human intelligence na nakuha natin kasi ang information na yan, mas madali natin silang matrack with the help of mga locals natin. Kaysa sa from time to time talagang tutukan natin yung mga tinutukan naman natin. Siyempre, yung mga discarded din yan alam nilang nakatuto tayo dyan, how to diskarte na ito ay maipasok sa AOR natin. Apa. But alas 9:20 na. Action Hotline. Nauto ng yasining linya ni Director Tablati sang PDEA, no? Pero amon ang isa kadako gid $1 million question ni gapon, no? Magamo niya sitwasyon nga partiya gapon ng operation sa illegal drugs. Director, sorry po, naputol po yung linya natin. Yeah, sabi ko nga sir, as far as I could recall, sa first semester pa lang, meron tayong 2 kilos, 5 kilos, 7 na yan, tapos itong recently yung 2 kilos na nakuha ng PNP. So mga more or less may mga 9 kilos na first semester pa lang. Compare natin last year siguro, hindi masyado. Siguro isa pa rin yan dahil nga pandemic during that time. But right now, kailangan talaga natin mag double time dito with the help, sabi ko nga, ng mga locals natin. Apa. On that note, Director, maraming salamat po. Ingat po kayo palagi and God bless po. Yes, Sir Art. Thank you po. Halong po. Ingat din po. God bless. Action Hotline. Tidaway kasol baranik budlay no? Kabalo kang sindikato may mga innovation na no? Kung anong ginahimo sa pulis, mas taas pa gani ang ila ginahimo yang mga diskarte agon nga malutsan ng otoridad. Ti ang kasulbaran kita mo na matapos na lang ang administration ti President Digong way gid sila nagdamo pagigani, nagdagdalag ko pagigani ang mga recoveries. Action Hotline 2006 Golden Dome Award for Best Public Affairs Program for Radio. Life Extension Vitamin D3. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo-bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics.
Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or ng transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure!
Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Daily Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Action Dorel Cabato para sa action tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, aksyon. Kita tiyempo ho, abi nyo galanta ko to bala sa nagsurrender to nga nagdala sa gwardya. To tagiya bala sang salakyan, galain buot ko mo, sin ko kalain gali kong pigado, kaya bisan pamilya mo kisa hindi ka upod sa imo i-present ka, mag-surrender ka kung may kaso ka. Do kaluluoy ka lang. Kung may kulo kwarta kaya, ay pwerte. Do may special pa nga preskon, mangayo lang sa apology to abi ang suspect. Kung kalain, no? Ang amo na blang justice system ta kung kaisa. Nga kung medyo may kulo kwarta ka, ti do okay ay bisa mag-surrender ka may ginatubang kaso do ka okay situasyon mo yan. Action Hotline. Kung pulupigado ka kisa may mga damukol ka pamagyan di kay may mga lain pa nga sugilanon. Amo na to nga waswas siya sa netizen ginulbaan siya kuno mo to nag-surrender siya ay only in the Philippines. Action Hotline. Kay Morales, Cuello, Feli, Aliesa, kag Winifredo Sapa, kay Joby Morales. Salamat gida, humalumina ma'am. Thank you man da sa pagmonitora. Kay Bro Declan Poncito 9901,
May nga agad ra sir sa imo sa inayawan. Regards lang sa mga bro naton kay si Sir De La Cruz, kumusta na? Action Hotline. Dugay na wa kita kilitay. Sige lang Bibi Gregorio, salamat man. Madam Huma Lumina, sige, nalawag ko na mama. Si Giselle Franco, good morning man. Ara man si Jory Nipomosino, kag Rochelle Fulgencio Susana. Why na kita time dari sa aton sini nga pagpangalagad sa ino palatuntunan aksyon Hotline June 16, 2022. Ako naman Aksyon Art Tayhupon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.